kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Nagsugod na ang Commission on Human Rights sa ilang moto proprio investigation sa natabo nga Himamaylan Massacre. Padalman nila ang red tagging issue sa pamilya. Sumuso kay Vincent Para, ang pamuno ng CHR sa probinsya, nagingyo na sila sa mga dokumento halin sa initial investigation report padulong sa crime scene documentation gikan sa Himamaylan PNP. Napatod naman nila nagikan sa Carolan sa Kabangkalan City si Emilda Fausto, kag sa tayasan sa Negros Oriental naman ang bana nga si Rolly. Magapadulong sa Carolan si Para magpangusi sa pagid. Sa Webes, tuyo man nila nga istoryahon ang nakaluwas nga anak nga nakabaton sila sa impormasyon nga na red tag ang pamilya kag hindi ang luyag nila nga mapadalman. May impormasyon man nga nagaserbi informant sa military ang bana. Sa kasubong nga mga kaso, may 100 days nga ginahatag para makasabit sila sa report sa regional office ng CHR nga magahatag man sang assistance sa pamilya sang nahulan kag sa kasubong nga kaso 50,000 pesos ang balor sang assistance. May mga information man nga nagasilin nga daw kagi sila red tag nga pamilya. So, kaya human rights issue ng red tagging inang madel deeper kami manda sa red tagging issue. Makadto kami sa Barangay Carolan. At the same time, katuan man namon ang bata nga nag-report ni babae nga rada sa pinabista. Sa sininang Thursday, may press release man ang military nga kuan siya inang military informant. Bali siya ang doon nag-facilitate kuno magpa-surrender sa ibang mga rebelde. Doon mo nang ang kuan sinadra, which is probably doon mo nang gintira siya.